Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pizza unoged, bulan sang Pebrero tuig 2021. Ari na kita sa bulan sang paghigugma. Anano ang mga balita kag mga isyu ngaton arangkadahon karon nga aga. Amat-amat na nagainit ang politika. Si Mayor Sara Duterte sang Davao, gulpi lang, nagkambyo ang tindog. Siling ni Mayor Duterte, mapapili ako, presidente. Kon! Ari ho, amuning kon ang yagin basiyan, kon suportahon ako sang oposisyon. Perti nga tindog, no? Amuni ang sigurista nga tindog. Sino ba makontra sa imo kon ara ka sa administrasyon kag ang oposisyon magasuporta? O galing, imposible nga matabo bangod sigurado. Ang oposisyon may ginadihon man subong nga plano. May ara man sila ginapangita nga tao nga posible iinkwentro man sa tuig 2022. Hindi pa mabalaan kung sino. Isa sang ginatulok si Vice Presidente Lini Robredo. Bago matabo ang kwento sa mga babae ang tuig 2022. Amo ni siya. Ang matabo, wala iya guro oposisyon nga mag-upod sa administrasyon. Depende sa lakat sang panahon. Kag sigurado may mga independyente man nga mapapili presidente. Nagligad nga mga pinili ay may pipila ka mga ngalan nga nagatuluhaw nga mapapili man presidente. Suporte ang tindog ni Sara Duterte. Hindi magwanta, amuning tindog sa ginsiling ko kaina sigurista. Pero kung matabo ini, nga si Sara Duterte, Mayor sang Davao, maglagan sa administrasyon, kag suportahon sang oposisyon, ang matabo sini, hindi na eleksyon, kundi seleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan.
Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Daw maayo ini ang bag-o nga tindog sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga kakaso na ini mga bayad bala kuni mag simba ka kun kaysa mayra ni halad kung may patay ka ini blang pagkatapos sana matapos ang misa ga libot ng tikpaw bala
nagapaamot siling sang Catholic Bishops Conference of the Philippines kakaso na ini bangod dugang ini nga palasanon sang pigado which is para sa akong husto dapat dugay na ini ginkakas hindi na pagdugangan pa ang pag-antos sang pumuluyo bangod sang pandemic subong tining tindog sang simbahan Katoliko nga kakason ining arinsel system para sa akong husto ini. Kaya man sa una ko madumduman ko ang aton baganihan bla nga si Jose Rizal sa timpo sa itong katsila sa mga praile nga ang pare katsila sila niya kon imol ka hindi ka mabaton sa langit nga bangod kon imol ka hindi ka pagbasbasan sang simbahan. Tiyan mo ini nakamutik siguro nga kinanglanon nga kakason ta ini ang arinsel system gani sa simbahan. Tinaga ini nga Espanyol, no? Ang arinsel system gani, ambot silingon tax bala. Kung sa gobyerno, tax ini siya. Buwis nga ginakuha, gikan sa tao, nga ginahatag sa gobyerno. Tiyan mo man ang simbahan, kakason nila ini, para lang nga, hindi magantos dugang ang pigado kung may kwarta ka, pwede sir makasarang ka. Di kung imol ka, may patay ka na, may kalisod ka na, mabayad ka pa. Di bangod sini, ang plano sang Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa akon, isa ka maayong atikang para sa simbahan Katoliko. Kakasunta na ang tanan-tanan da, amot, bayad, kung ano pa dira, halad, para na ang aton mga imol, hindi man dugang magantos. Bala ko sa bagay, ang Katoliko gani, daw hindi gani kuan mo, nang daw pilitaryo bla, nga magbayad ka, kung pila lang ihatag mo, pwede sir, pwede lang. Di galing, ang iba niya gani nga mga sikta, may ara kagin nga ibayad 10%. Pero respetuhon tayo na. Kaya amo na iyang pagpati mo, nga ang para sa Diyos, ihatag sa Diyos. Ang para sa gobyerno, ihatag sa gobyerno. Natural na iya. Amo man na iya ang ginsulat para nga may pangabuhi man ang pila naton ka mga kauturan. Abot silingon bilangon mo lang nga ining ginhatag mo para sa iban nga mga sikta, ang ginhatag mo para mana sa Dios nga mga buhi ini ang pila ka mga tao nga gintugyanan para magpaalinton sang maayong balita. Respetado tanan. Plus, nga daw husto man ang tindog sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga kakaso na ini para nga hindi magdugang palasanon sa mga sumilimba. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. In standard time la size 55 na. Ano ang binago-bago nga bila ka mga mando diri sa syudad sa Bacolod, kahapon ginamonitor naton daw ginpalawig tubtob Pebrero 28 ang aton sini modified General Community Quarantine nga status diri sa syudad sa Bacolod. Ang ginaayo bala sa mga negosyante, posible hindi pa man sirado gida. Pero ang mando Executive Order number 2 Series of 2021 nga ginpirmahan ni Mayor Bing Leonardia magapabilin sa gihapon ang korpyo sa syudad sa Bacolod sugod alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. So ang pangabay sa mga negosyante nga kuntani kakason ang korpyo daw wala pa matagaan igtalupangod gid. Ang pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon pahanugutan sa gihapon sugod alas 12 sang ugto tubtob alas 6 sa gabi. Ang pangabay man sa mga negosyante nga kakason ang liquor ban wala gyapon matagaan igtalupangod. Pero hindi pa man sirado suno sa report ang siyudad sa Bacolod. Ginapanilagan lang ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod nga kon pag-abot sa tion nga daw magkanay na siya, mag-zero na kita sa COVID-19 posibilidad ining pangabay sa mga negosyante mahatag sang siyudad sa Bacolod, no? Aragya po na makabakal kilim ng alas 12 alas 6. Pero kinala mag-inom ka sa sulod lang sang inyo sini nga puluyan, no? Amo ina ang binagubago. Pero sa mga negosyante ni magdula sa paglaom, panilagan tanay ang palibot. Depende na sa pagtuman sa pumuluyo sa mga health protocol. Nga kung wala na gimana, kung daw mag-0-0 na kitang syudad sa Bacolod, posible base ang ginapangabay sa mga negosyante
mahatag man sang syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sa Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!